ang iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. Mayong hapon mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, padayunon daton subong sa pagsipad-sipad ang kasugpon sa aton drama sa kahanginan, ngayugid makuhaan sang leksyon nga ginatig-uluhan. Rehas sa kasaysayan obsession! Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Ano tani? Ako gali si Stanley Ong, ma'am. Classmate nila ni Mickey kag ni Miley. Oh. Kun amo, ikaw ang rason kun nga. Maluoy ka. Magaling ka na, Dre. Magaling ka. Oh. Hindi na pagdugang yung problema namon. Maluoy ka. Ma'am. Maluoy ka. Ma'am, gusto ko lang makita si Mickey. Oh. Nabalaka ko siya nga wala siya makiskwilay. Nagapakitloy ako sa imo. Para sa kaluwasan mo, magaling ka na, Dre. Kaya basi kung makita ka sa CCTV sang bana ko. Kag may malaing nga matabo sa imo, maluoy ka, magaling ka na. Please. Please, magaling ka na. Ma'am, gusto ko lang makita si Mickey. Kagluya ko may istorya si Sir Wilson. Ma'am, wala ko sang malaing nga tuyo sa mga kapid, ha? Nagapati ako sa imo. Pero wala mo pa makilala sa maayong ilaamay. Oh. To, please lang. Please lang, ay nagapakitloy ako sa imo. Nagapakitloy ako sa imo. Para sa safety mo, magaling ka na. Magaling ka na. Ma'am? Please. Please! Salamat kay naglakat na si Stanley. Halit gining mga lalaki sa kabuhi, taya. Halit gid. Tanawa bala o? Si Mami nagaantos tungod sa lalaki. Tungod sa panuloy tanga amay. Siling mo, kundo sa sino nga talahaon sa guwa. Taas lang ko, pero demonyo. Demonyo. Kagkinta. Lalaki man ang rason kung nga nakagam kita sa kasakitan. Ginakaugtan kang mga lalaki. Ginakaugtan ko sila.
Palari, walang sila tanan. Palari, walang sila tanan. Mabuang ako sa Stanley nga to. Ayaw pa ako sang tabog sa iya. Kung may malaing nga matabo sa iya, kami ginang balansalon, Mami. Kag nga aton sala, Miki, ha? Iya sala. Kay ginwarning nga na naton siya, hindi pa siya mamati. Tumabuang ako sa nagkakatabo nga ini. Tumabuang ako. Miyaw. Dumdum mo, ikaw lang dumabuang. Kami man. Abi mo kung papilion kami. Ako. Between life and death, mas pilion ko pang mapatay. Kaya hindi na maganda sa baladyagan ko. Ikaw may nga ginaagwanta mo lang. Mickey, it's because nahadlok si Mommy kay Daddy. Okay, fine. Fine. Mga anak, nagahibalo ako nga naugot ka mo sa akon. Tungod nagapabaya lang ako sa mga nakita ko nga nagakatabo diri sa sulod sa atong panimalay. Pero wala kita sa mahimo. Wala. Mami, so God, si Daddy. Nabatian siguro ni Daddy ninyo kung nakita sa CCTV ng istoryahanta. Dali lang kay sabton ko. Nelson? Adibal! Nelson? Doon na tubuan lagi sungsungay at tuhang ina. Nelson, please, please. Please, hindi ba sakit ang mga bata? Dalaga na sila. Kay dalaga na sila. May rason na sila magbato sa akon. Adibal! Pamatyon ko sila! Nelson, hindi sila magsakit. Buhay ako! Buhay ako! Sa lamahod, naging ka mo karugatato. Dari ka lang sa guwaha. Diri ka sa gwa sa kwarto kaya kung masulod sila ka doon. Nelson, hindi. Nelson, anong ibon mo sa dua ka bata, ha? Maluoy ka kung sakitan mo sila. Ako na lang. Ako na lang, Nelson. Nasilingan nga hindi ka maginta! Isa pa katikab sa baba mo, ha? Madusngal gikaroon ang bibig mo. Ang tatahan. Daddy! Kumusta ang mga maisog? Dad! Ano ka mo? Mabato naging ka mo sa akin? Ha? Dad! Sa diin ako nagkulang sa inyo. Sa diin! Ha? Sapat, Mikey! Dad! Sapat! Sa diin ako nagkulang. Wala ka sa mahambal. Tungod wala ako nagkulang sa pagpalangga sa inyo. Hindi ba lang gusto ako? Ha, Miley? Gusto ako. Ang tanan ginahatag ko sa inyo. Hindi nyo na kinahanglan ang ibang pagkalalaki o puntaong na magpalangga sa inyo. Nakita ninyo naman. Wala ako nagtinunto pareho sa iba ng mga kilala ko ka nagadulubli lang ang ilang mga kita. Inatungod ginapansal ko sa paminsaro.
nga wala na sang sinuman nga babae nga makatupo sa kalipay nga mahatag ninyo sa akon. Kaya ako amo man din ang ginapabot ko halin sa inyo. Akon lang ako. Nakamati ka mo. Ang mahatag ko nga kalipay sa inyo wala sa makatupong Mikey. Miley. Kaya pangako ninyo sa akin. Wala sa ibang nga lalaki sa kabuhi ninyo kundi si Daddy. Ha, Mikey? Mikey? Palaga ko ka mo. Hindi ko pag-aluki. Ibukalit mo, sige na. Palo sa mga hanok ko, ha? Pamatuod, galave ninyo si Daddy. Miley, join us. Love ka mo ni Daddy. Love ka mo ni Daddy. May tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka! K5, News FM. Ari na kita sa school ninyo. Ang pandam ko, ha? Yes, Dad. Okay. Sige na, sige na. Kiss na ka mo sa akon kag magwa sa auto. Yes, Yes, Dad. Dad. Oh, Ato na duha ko kabata. Wala gin sa makatupong sa katahom ninyo, Mikey. Miley. Wala sa makatupong sa inyo katahom. Sunod din ka mo sa iloy ninyo. Sa bagay, hindi ko man mabaso lagi iban nga mga lalaki nga mag-interest sa inyo. Pero sorry lang sila. Ako lang kamo. Ako lang. Ano na sila? Nakasunod na sila sa gate sa eskwelahan. Ba? May nagapulpog sa... Ba? Animal ka lalaki. Si Stanley. Ipaubos kong bintana dari sa driver's seat. Oh. Mano ka? Sir,
I'm sorry. Pero gusto ko lang magpormal istorya sa imo, sir. Gusto ko lang tani nga maglisensya sa imo nga kung pwede. Makabisita ko kay Mickey sa inyo. Sa balay niyo mismo, sir. Sir, I love her. Kagagod magpati ka. Nga wala ko nagalahog sa imo, sir. Makadto ko sa inyo. Tig-agagid ulo to. Oh, Bawal ang lalaki sa balay. sir, please. Pasugti lang ako, sir. Hindi ko pagampangan si Mickey. Ha? Ano ang siring mo? Ginduplaan mo ako sa guya, sir? Hindi lang inamatabo sa imo kung maginago ka. Wala kaso, sir. Basta hindi ako maguntat sa imo sa pagkumbinser. Nga palangga ko si Mickey. Palangga ko sa sir. Kung ipapatay ta ka, Abi, ha? Tarantado ka. Kung ipapatay ta ka, baka ito kang yapon sa balay? Sige. Tilawi nga magkadto sa balay. Kaya siguruhon ko sa imo totoo. Hindi ka na makabalik ka buhi sa pamilya mo. Tandaan mo, ina. Ano? Stanley? Pero palapit ka naman sa amon. May mo pala. Hindi na magpalapit sa amon. Nagaligaw na gani kami sa imo. Miley! Love ko git si Mickey. Pangitalain. Exclusive kami. Ha? Exclusive? Kaganong mo silingon? Agad mag-untat ka na sa sunod-sunod sa amon. Especially sa akon. Mickey? Dali ka. May istorya tato sa likod ng auditorium. Kag pagkatapos ini, hindi na ako gusto nga magpalapit ka pa sa akon, nakabati ka. Hindi ka na magpalapit sa akon, please! Mickey? Hindi. Hindi ako magbati sa tanan mong ginsugid sa akon. Bahala ka. Mickey, hindi na mahimo ni daddy ninyo sa inyo. Tiga, kagid-gyapon ulo. Mickey! Okay. Hari pagid. Alasan kong blouse ko. Mickey? Nga ginalasa mong blouse mo? Ha? Ara, tanawang sa likod ko. Hindi. Ano nang sa likod mo? Mga labhag? Oo. Mga labhag, Stanley. Di. Gankastigo kami ni Daddy sa nakita niya kami diri sa eskwelahan nga nag-istoryahan ay kita. Hindi lang ina. Hindi lang ina. Mickey, anong ba't mo silingon? Ha? Isugid sa akon. Alin sa gagmay pa kami. Alin sa gagmay pa kami ginamolestya kami sa amon amay.
Ginakansama kami sa kapit ko ni Daddy. Oh my God. Hindi matudi na, Miki. Nagambal ka lang na nagabutig ka sa akon. Hindi! Wala ako nagabutig. Kung hindi ka magpati, bahala ka. Pero inang matuod. Obses ang amay namon sa amon. Grabing obsession niya sa amon. Ganun na siguro ko. Hindi ko siya magkangilin ka nga magpatay sa imo kung kami bala niya nga. Nakaistorya na kami. Nga handa ko magpanginmatay sa imo. Para sa imo. Kag para sa inyo ni Miley. Anong buot mo silingon? Makadto ko sa inyo karon pagkatapos sa atong klase. Ipakigbato kong pakigugma ko sa imo, Miki. God! Nakabati ka. Ipakigbato ko! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street, corner A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. Ano ay han ang matabo sa kaygayunan gato? Mga abyan, sunod ninyo sa pagpamati ang katapusan gabahin sang atong drama sa kahanginan. Gidyugid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, obsession. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Linilia Santiago Miranda. Musical Director, Michael Tabaki Jr. Recording Engineer, Nuli Aparecio. Special Sound Effects, Bipoy Arquisola. Kag ini ang inyo alagad, EJ Liba. Bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon